kapian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Bakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, nakalita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, pakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sinisan at mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagtayo na ipalaknan. Palasig pero sigurado, aksyon na may galapag palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:02. This time check is brought to you by
Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 9 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa katon nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, COVID-19 active cases sa Negros Occidental, yara na lamang sa 98. PCR Bacolod Laboratory nag-umpisa na sa pagpatigayon sang saliva testing. Anay pulis kag leader sang criminal gang nadakpan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpasiguro ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga mas sobra pa sa pagfile sang diplomatic protest ang iya pagaymuon kun may magluntad nga hindi manami nga hitabo sa pagpatuman sang China sang ila bag-o nga Coast Guard law. Sa isa kapalayag, si Locsin, suno saya wala paman sang insidente sa pagpatuman sang bag-o nga layi. Una na, nagfile sang diplomatic protest si Locsin batok sa bag-o nga layi nga naghatag sang poder sa Chinese Coast Guard nga lutangon o kung palukpan ang mga dumuluong nga sakayan pangdagat nga mga mangingisda sa ginaangko nila nga teritoryo. Sa among layi, mahimo man gubon o kung wasakon ang anuman nga istruktura nga patukuron sa mga kaagaw nila nga pungsod. Gin-insister sang Pilipinas nga ginaangkon sang China ang kabahin pa sang exclusive economic zone sang Pilipinas. Kadungan sini, wala ginbato ni Locsin ang suwestyon nga ipadangat sa United Nations ang bag-o nga layi bangod nagakaigo na ang pagdaog sang Pilipinas sa International Arbitration Tribunal sa tuig 2016. Problema nga dako gid. Ginakabig naton ang China kag ni Presidente Rodrigo Duterte suod nga abyan. Apang sa likod sini may ara nga ginadihon ang pungsod China. Amak mo nga may layi sila ya? Nga kung sino man nga mangingisda ang magpadulong sa among lugar nga ginakabing magadi sa pungsod Pilipinas nga ginapanag-iyahan naton ang mando lutangon. Kung magpatindog man sang mga struktura, tiyang China nagapatindog na, purtiga inulot-ulot lang daw mga uhong ang pagpatindog nila sa mga infrastruktura. Mismo sa ginaagawan nga teritoryo, ang West Philippine Sea. Wala mahimo, damo ang nagaangkon sini nga lugar. Hindi lang pungsod Pilipinas. Ang among lugar ginaangkon man sang pungsod Taiwan, kag iban pa nga mga lugar. Di karon, nagdaog na kita sa International Arbitration Tribunal sa tuig 2016 pa. Ang desisyon nga ang among nasambit nga lugar dira sa West Philippine Sea ginapanag-iyahan sang pungsod Pilipinas. Apang wala gasubahar ang China. Ginaangko niya ang among lugar. Karon daw medyo tinulukay na masakit kaya daw hindi na gusto ang China nga pagyan pa sa iban nga mga sakayan dagat, sa iban nga mga kapungsuran.
Ti ang kadagatan kung tani wala sang nagapanag-iya. O galing ti amo na iya ang laye nga kung daw malapit sa ila sinakpan ginakabig nga ila. Ang aton ginakabig naton nga aton. Ang malain kay ang China ang aton daw ilahon pa nila. Kag may pamahog may pursa sila mo. Amak mong kapatrolya daya mga vapor di gira. So ang boat silingon daw padaog lang ini. Sa likod nga porting pagpakigabyan sa pungsod Pilipinas, sa pungsod China, may lipot sila. Samtang gapadala sila sa mga bulig dire sa pungsod Pilipinas. May mga ara sila padala nga mga gamit para sa eskwelahan, may mga donasyon para sa mga kalamidad nga nag-igo sa pungsod Pilipinas, apang sa likod sina. Padayon man ang pagkotkot nila sa kadagatan nga ginakabig naton aton. Galing ti ang Pilipinas, wala gid sang ikasarang. Hadlok makita mo. Hindi makita maka-deklarar gira sa pungsod China, sos madunot guro ang pungsod Pilipinas. Ti kung tani kung ginakabig kita nga abyan sang pungsod China, ti kung na diplomasiya bala. Iniya wala ya agaway lang. Pagusto las la daya tukod, pagusto las la daya kung gapatrulyang mga vapor di gira, umagi ka na, disgrasya ka. Ti, na desisyonan na, ngang amo nga lugar aton. Ti, wala tamay mo, hadlo kita, gusto lang kita magtango-tango. Ang aton, ginakuha na sa iban nga pungsod, wala kita mahimo. Kaya kung pamakoton mo si Presidente Rodrigo Duterte, sila niya hindi ko man pag-ipapatay ang akong mga soldado nga makigaway, wala gid mahimo sa pungsod China. Di kung tani bala, kung ginakabig kita sa China nga abyan, ang aton ihatag sa aton. Ila ng ila. Ang buot silingon daw kabudlay bala, nga ang aton daw ila pa. Amo nang famous nga hambalanon sang mga karaya, ang ana-ana lang, ang ana-ana pa. Ang ila-ila lang, ang aton daw ilahon pa nila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na morning na sa bilog nga Dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na ang palibot sang Bacolod? Maulu-ulanon pa, magulugal-umon pa, bangod may low pressure area. Kamusta mga merkado? Kamusta mga balaklon? Ang isda, sigurado, basta gani nga may low pressure area, may malain nga panahon, sigurado, maibwal ang presyo. Kamusta nga aton mga driver? Nakagwa na, nakabiyahe na, o kung gabarikotot pa sa matugnaw nga kaagahon. Ang aton patrolya may obligasyon. Matugdaw, bagyo ka man, init ka man, padayon ini sila nga magaserbisyo. Amo ng aton trabaho mo. Kung ano pa nga may matugnaw nga kanamit kung tani ipangurumbot pa, ari kita nagapangalagad, nagadulong sa mga impormasyon kag balita nagalingaw sa aton tagpalamati. Ara ng patrol, nagalabutyar na sa syudad sang Bacolod. Okay. Martes subong, gasin niya sang aton engineer, ang nagaman sang patrol subong, kung makita ninyo, wala na problema, wala question, dalaga it guwapa, upod naton si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Matug na nga kalahon sa tanan naton yung mga ka-aksyon Fred, no? And of course, sa imo man, tungod sa low pressure area action Fred, kag padayon nga pag-apekto man sang northeast monsoon, given action Fred, matulutog na ugidya ang aton sining kaagahon. Kag expected for the whole month man action Fred sang February nga matugnaw ang mabatyaga naton action Fred, no, sa kada kaagahon. Pero tipid sa kuryente kay di mo na kinahanglan mag-electric fan, o kung mag-aircon, buksan mo lang gamay ang imo sining nga bintana. Importante may grills na dabi kay basi bila ingon ikaw sang kawatan. Ti kanami pa naman daan tulog mantika action Fred sa sining nga tiyempo. Amugid. Bangod man sa mabugnaw nga panahon. Ting iba niya
ginahimo man ni oportunidad Action Fred nga magpamintaha man bala sa iban sini nga mga tawo, especially sa mga hapos lang bala sudlon nga mga panimalay, mga Action Fred. Kaya like for example sa mga subdivision, hindi man tawo lang man Action Fred ang gwardya mo dira sa guard bala. Kisa hindi lang nila mausisa gilid kung diin makadto abi kag hindi sa tanan nga oras ga morarat dirang mata nila para magbantay sa mga nagagwa sulod man sa dira nga lugar. That's why nga hindi mismo ang tagbalai hindi lang magkampante sa gwardya sa inyo sa division or village dira abi, kundi kamo mismo magbantay sa inyo sinitagsa ka mga puloy-an para hindi kamo masudlan man sa kawatan. So far, Action Fred, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, as usual, bangod sining from the very start pa lang sang COVID-19, nagtulutaw ang aton sini Action Fred nga mga dalano no, sa amo ning oras. Although, nga mayara sang mga ano man nga mga quarantine status, ano man nga quarantine mode, basta mo ni oras Action Fred kung hindi mo lang merkado imo merkado imo kadtuan o kung terminal dira abe wala may gagwa Action Fred nga mga ka-action naton kay ti sa mo ning oras amo lang ginaya ang mahimo nga kadtuan subong sa aton mga ka-action kay amo pala mga open although may mga kapihan abe nga mga bukas mga alas 5 mga alas 6 Action Fred pero dira lang man gyapon malapit sa mga merkado diri sa syudad sa Bacolod, sini nga mga inora Action Fred, ang Libertad Public Market, kagang Burgos Public Market Action Fred, amat-amat naman nga may mga nagapadulong para mag-uluadlaw may ara Action Fred sang ihimos man, may ara sang ihanda o kung ipreparar sa tagsama nila ka mga lamisa Action Fred, no? Kay bisan nga wala sang face-to-face classes bangod man sa pandemya, may ara naman sang ginatawag Action Fred nga mga employees taman nga wala although iba niya be work from home, ang iba naka-adjust man nga tag-tatlo ka adlaw sa isa ka semana lang sulod sa trabaho bangod man kinahanglan nga ipabili ng social distancing sa tagsa nila ka mga opisina kag do naka-adapt na gid man tanan Action Fred, no, ang tanan sa ginatawag nga new normal. Pero ang naanaran tayo Action Fred sa una sa sining mga panahon busy na niya ang dalanan Action Fred subong nagalibot-libot kita tawhay lang di Action Fred unless may private car ikaw abe kag may mga nagabiyahe Action Fred subong niya tiyempo ni or oportunidad din sa naton siniwa ka-action nga nagadrive sang tricycle, nagadrive sang tricycle, nga naga-standby Action Fred sa mga merkado para may ara sakyan man ang aton siniwa ka-action nga nagapangumpra. May ara kita Action Fred gani na mga napamangkot man bala nga pakadto sila sa Libertad abi, pakadto pa rin na utang halin sa Libertad Public Market, pakadto man sa Banago, Action Fred ako mangkota mo. 10 pesos ang support Action Fred, do taxi lang. Pila? 10 pesos. Bawa. Amo na gani Action Fred, galing kay ang mga ang mga nagasakay, though left with no choice kung baga Action Fred. Kaya kung taxi, kasi maamo lang man ang ila sini nga mabayran pero lang sa taxi butang ka ang Action Fred, no, kag medyo mahal-mahal gid man kay 40 mga pagpungko pa lang nila 40 pesos na wherein kung 10 pesos Action Fred sa tricycle maayo na nila pakadto pa kare mapuno pa nila sang ila sini Action Fred mga ginpangumpra kay Action Fred ang langsa din kagtanan-tanan na lang kay dala na lang tayo na intindihan na Action Fred bulig ban sa aton sininga ka-action nga nag-drive sa tricycle kay kung aga hindi naman sila pwede kabiyahe sa mga mayor nga dalanon diri man sa palibot sa syudad sa Bacolod. That's why nga nagpanghimakas man sila bugtaw kaagahon para nga magbiyahe man Action Fred taginot pa na ang pila ka shin dira or 50-50 Action Fred nga ila siniwaginan siya
subong man nga kaagahon. Pero ti dapat Actually, din, Action Fred. Di ko ni mo yung kabuton na butang ko ti maluoy ka sa tricycle driver, idulong ka man, kompleto ang imo sini mga pinangkumpra, magatagasin kon kabubuton, okay man lang. Oh, yes, good Action Fred. Galing kay Tita, ano pa lang siya, Fred, before pa lang maghalin. Dapat magsugtanay na kamoy, kung pilang sugtanay. Kaya base, bla karon lain ang paghalin nyo, pagpuli mo to, ang bitbit mo nga sudan, matilin, ang bitbit mo nga sudan, madalahig pa sa bayad. Kaya nang wala ka mo daan, nagsugtanay, kung pilagid ang inyo sini nga balayran. Pero Action Fred, may ara man sa aton sini mga ka-action diri sa palibot sa syudad, nga na uso ni Action Fred mo, nag-bike bla, nga temprano pa, nag-bike Action Fred padulong sa outskirts sang syudad sa Bacolod, kaya mag-uluadlaw karon mga alas 7, alas 8, nagabalik na panaog diri. Pero ti subong, we don't know lang kay may ara daan sang low pressure area, hindi mugit mapaktan ang lakat sang Tiempo Action Fred kay kagapon gani the whole day mo. Grabe ang ang pag-ulan Action Fred, wala ginakalili si Haring Adlaw. Pero we don't know lang today kay subong Action Fred ng mga inoras nagamat-amat naman tulotalithi kag magalumon ang aton sini nga kalangitan. So far Action Fred ang aton sini nga mga ka-action ng mga street cleaners balara naman subong sa dalanon sa pag-maintain man sang aton sini nga katinlo man diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Action Fred, update lang no kay ti kagapon usually pagbaha nato na anara na naton nga tamdon ang Northern Negros bala Action Fred. Ti kagapon iya didto gid sa may Talisay may 285 ka mga evacuees pero nakabalik na sila sa ila puloy-an Action Fred. Bali 285 individuals gali, sorry. Kag may 92 ka pamilya nga naapektuhan sa pagtaas sang tubig baha sa 3 ka barangay sa syudad sang Talisay bangod sa maulanon nga panahon dalaman sang sining LPA Action Fred. Ti ginpahayag actually sang ila sining nga Talisay si Dara Mohead nga si Sir Geoffrey Gutierrez nga ti antes ginpapauli ginhatagan kag ginserbihan si Action Fred sang food packs halin sa Barangay Zone 8, Barangay Zone 14 kag Dos Hermanas. Kag ti hambal ni Gutierrez magluwas gani Action Fred sa Dos Hermanas pareho lamang ang mga lugar ang naapektuhan sang liwat man nga pagbaha. Ti do nagakakugmat na Action Fred ang mga pumuluyo dito nga amo nang katingalahan Action Fred no ngay kay do naglaka na maging subong abi or layo pa bila antes na sundan liwat ang grabe man nga pag-ulan nagbaha naman liwat dito sa syudad sang Talisay. Do may ara gid Action Fred no problema dira man sila palibot kun nga hindi dali-dali mag-subside ang tubig Action Fred kung hinali nga magbubo ang ulan. Ti kaluluoy lang aton siniwa ka-action kay once nga mag-umpisa na sa pag-ulan umpisa naman ang ila sini nga palaligban. Maayo lang Action Fred kung sa tanan nga oras aga lang abi nagabaha ti mahapos version di makita among tanan kay kaghapos nga like masaulong mo dirang dalan mo hindi ka da mabulaso tukon ano da nga aksidente man magluntad. Unlike kung gabi Action Fred matabo ang mga pagbaha bala presto nagligad to sang Enero mo perti kabudlay bangod nga ti syempre gataas ang tubig baha ang safety sa aton sin mga action ginapaminsar man abi sang Seneco ti gina brown out Action Fred kung blackout ang certain area nga maapektuhan man sang pagbaha. That's why nga mas mabudlay pagit ang pagiho bangod madulom ang lugar base kung ano naman nga aksidente kung insidente ang magluntad. Diri na ta Action Fred sa bahin sang downtown area kundiin medyo nagdamol-damol na Action Fred ang pag-ulan. Pero ti matulutaw, laman na dala nun, wala pa man sinigid madamo ng mga pumuluyo nga nagagwa kag nagarapang lakaton diri kundi mga nagabiyahe lang gid sang tricycle man kag tricycad. Pero Action Fred, dalon ta na lang ang balita nga ang COVID-19 vaccine registration ginumpisahan na diri sa syudad sang Bacolod Action Fred. Ti hambal ni ABC President Lady Gles Gonzales
nga nagpanagtag na, nag-umpisa na pagpanagtag ang pila ka barangay sa Department of Health form para sa registration sa COVID-19 vaccine. O na dula si Action Eden aber pati gayunon ta sa aton special communication sa dugang nga mga impormasyon para sa aton tagpalamati karon nga kaagahon. Amat-amat naman kuno gatulo taliti gabulo baskog kay may low pressure area. Ari na siya, balik na siya. Action Eden come again. Action Fred tuyo sang sining registration form. Agod nga may baluan kung pila gid bala sa kada miyembro sang pamilya ang kinahanglan nga bakunahan. Kay ti Ambali Gonzales maglabay pa sa pila ka proseso ang ngalan sang naghatag sang interes sa pagpa-register. Tungod ginakilala sang gobyerno ang mando nga paghatag ligwa sa mga frontline workers. Kag di ginapilar iya ni Gonzales sa publiko nga sabton ang tanan nga pamangkot, partikular na ang trabaho tungod na amo ni Action Fred ang ginabasehan sa mga eksperto kun bala kinahanglon unahon ini siya sa pagpabakuna. Ti kung kita guro Action Fred most probably basi dala kita sa unahon mano kay ti makabig man kita Action Fred nga mga frontliners umpisa pa lang sang COVID-19 bangod nga wala man kita yung nagpahuway sa tagsa naton ka mga puluyan. Pero ikaw, Action Fred, mag-abot ang kung bisan pa vaccination form pa lang ini, ma-fill up ikaw, Action Fred, kag mapa-vaccine kung ara ng vaccine? Ama pa bakuna gi kuya. Good. Ako mas lang ang doktor abi nga pwede pabakuna kuya. Kay gapati kuya Action Eden nga mas delikado ang COVID-19 sa bakuna. Yes. Sakto Action Fred. Kag ti makita tama na sa ginpatigayod wala mga pagtuon sang aton sining mga experts Action Fred. Amak mo sa kada vaccine niya nagalambot tag phase 3 Action Fred nga mga clinical trials. Galing kay ti I think one of the reason Action Fred nga do nakulbaan ang tao sa pagpabakuna tungod to bala sa Devaxia vaccine to bala nga sa nakaligad to may pobya na. Oo, Action Fred. Among itong do isa sa rason nga ginatanaw subong sa aton sining mga ka-aksyon. Yun nga, hindi sila magpabakuna bangod sa kahadlok ban nga base kung maano sila o kung ano ang epekto sini sa ikayong lawas. Pero ang natabo sa Norway gid Yes. Ito mga nagkalamatay bla? Action Fred. Oo. Ti Pfizer man to daan, mahalos 23 Action Fred, no? Mga tira, mga 20 plus. O galing ti kalabana sa nagkalamatay ito, maintindihan ti lamang iti edad 80, hindi na makasarang ang lawas. Correct, Action Fred. That's why nga ang iban bala naghahambal nga dapat istriktuhon gid, dapat mas tunan pagid kung ano nga mga age range bala Action Fred ang tagaan man sang sining bakuna kay ti ko pamangkoto may Action Fred ang mga eksperto si normal lang man bisan gani flu vaccine lang nagahilanat ikaw naga-chills, may fever, may mga side effects bala nga ginagmay Action Fred. Pero ti normal ina bangod nga bangod nga may ara sang vaccine nga ginhatag sa imo kag ginpasulod dira sa imo sini nga lawas. Pero ti eventually masubside kag ma-die down Action Fred ang mga side effects nga mabatyagan mo. Importante hilway ikaw sa ginagapadayon man nga COVID-19. Pero ti dapat ang aton sinima kaksyon, halong-halong lang iptanan nga oras, hindi man ni hindi man ni pugsa na Action Fred, hindi man ni pilitay kung ikaw gusto mo magpabakuna sa COVID-19 o kung hindi. Pero ti banta-banta lang kag observe lang sa palibot mo kung ano gid man ang luyag mo sinima tabuho sa imo sinay kabuhi. Kay ti when we say Action Fred nga pagpabakuna sa isa ka lugar dila nga labing apektado man, siyempre bangod sa kakulang sang supply di man gina literal Action Fred nga sa isa ka balaya tanan gid kamo mabakunahan kundi ang mga permi lang abi nagagwa para hindi siya malatnan pagpuli niya sa inyo sini nga puloy-an hilway siya sa virus hindi siya makalaton sa imo at the same time. Pero ti Action Fred subong nga adlaw man siguro posible
ipatawag ang mga BHERTS ni Action Fred o kung mga Barangay Health Emergency Response Team agod nga matalakay ang paghanas kag para may baluan kung ano pa ang mga tika nga kinahanglan sa ila sini nga obligasyon. Amo niyang paglibot sa kada pamalay agod mag-fill up man sang DOH form Action Fred may angot sa sining COVID-19 kag dapat grabe gini kalawig man ang pasensya sa mga BHERTS Action Fred, especially sa pag-alalay, sa pagbulig, sa pag-fill up sang aton sini nga mga ka-aksyon nga mga wala tiga degrade Action Fred pero tiga exist ina ang mga no read no write man. That's why nga dapat tiyaga kagabuligan gid para hindi na Action Fred magkarambola pa bala ang mga detalye, hindi sala-sala ang mahatag nga detalye para tayo yun ang ang vaccination program nga ginapatingay sa syudad kag hindi na kita magbalik-balik back to square one kumiara lang dira sa may magsala man nga mga impormasyon. Ginahimo man Action Fred kita taman at our end subong nga ginahimo sa nga aton sining nga mga otoridad ang tanan nila nga mahimo information dissemination kag tanan na lang para mapaathag kag mapainsyende sini sa aton nga mga kaaksyon nga importante gid ang pagpabakuna. Kung libre man lang, why not? Para safe ikaw sa COVID-19. Kung medyo nadlok ka dira ati piyari na i-observe na yung imo sini nga mga kilala nga una magpabakuna sang COVID-19 kag tido kung buhi pa sila gani matapos sa kabulan magpipwistis ka na pati pero ako Action Fred personally nakapaminsar ko na yung hambal ka nga unahon ko lang danay be sila to ni mga kilala mo Action Fred mga kilala mo nga do medyo abing iban may comorbidity o kung iban nga kilala mo nga mga tigulang na sila na kubidanay una pero kung do kilang man sige pwede. Amo na Action Fred. May mga fears mo at the back of our head. Kaya siyempre hindi mo na malikawan nga makapaminsar ta sin Action Fred. But it's all about trust man Action Fred. Sa aton sini nga mga health experts nga nag-develop sang sina nga mga bakuna. At the same time, Action Fred ang pagpasiguro man. Ang importante, wala lang yung Action Fred sang mga sablag bala. Kaya kagapon gali, dalon na Action Fred kagabi gali si Presidente Rodrigo Duterte nagpangabay na to sa mga CPP and PA nga kung mag-abot man ang vaccine Action Fred hindi nila pagbalabagan kag hindi nila pagkuhaon man Action Fred no kay ti base balaan mo naman ina ang mangin rason or base mangin issue naman Action Fred pagwao naman nga biging kuha sang NPA kay gali gin-hoard lang sa mga opisyal para mabaligya nila o kung at the same time kung ikuha gid man sang NPA kaluluoy man tuya ang mga natalana kuntani nga bakunahan no pero Actually din Action Fred si Vanessa Mayo may ara sa ginpadala dire Action Fred bisan sa amon facility nagpabaksin magani ang 95 kag mga isa kagatos na ang edad ti maayo man sila pwede no very good, grabe. Mga tag 100 Oo, years 95 old. nandun ko nung nagpabaksin, di maayo man. Grabe, no? Tiyan mo Action Fred, Sa Minnesota, ini. Yes, Minnesota. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo. Pero isa ni Action Fred kay indikasyon man, nati safe ang mga vaccine nga ginimo sa aton sining mga health experts. Kagati mal sila Action Fred kis depende lang gida sa pagbaton man sang lawas bala sa isa katawo kung ano dayon ang mangin reaction. Pero titanawon ta na Action Fred kay ti vaccination program ka processes pa man ang natutanan by months of April or May pa Action Fred gin look forward nga mag-abot ining COVID-19 vaccine pero tanawon ta lang ina. Pero ti okay naman Action Fred kay sa Bugos nga Region 6 kani kagapon 31 lang man ang na-record ng kumpirmado nga kaso, 4 diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ginabugusan sang 4 ka LSI, kag 6 naman sa syudad sa Bacolod, lunsay mga local cases. Para sa complete nga management, sining nga liver detox mag-detect 500 sa kada adlaw kay
Observation report kay iban nga balita halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Oh, sige na. Plano na kabuda kung ano ang pamahawon. Pero ako malaswa ako karong aga. Pagkatapos ko programa di hapit tas Burgos bla. Bakal talalaswahon do ko namit higop sa baw lasway no. Nang laswa bla nga kumplito gid. Kung ako magluto ko laswa ko kumplito gid mo. May tugabang, may takway, may kalabasa, may balatong, may okra, talong, kapayas, marguso, may liso balunggay, butangan mo green shells, sosperte kanamit sang sabaw. Pagkatapos bakal ka pulang itlog bla. Tiyaran mo kamatis kag sibuyas bombay, sos, kampyon ang pamahaw. Ang nag-serve si mo, ga short slipot, ga gwapuso na. Manamit ang pamahaw. Karon nga kaagahon, bisan matugnaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33. Una nga hutong sa aton roll call. Karon nga kaagahon, morning. Kay Aquarius, maldita ako sa Hong Kong. Taga Hong Kong, good morning. Kay Rinan Payong Gayong, good morning man. Kay Edward Istanuba Francisco sang Makati City. Kay Ginny Erpelo, kay Banisa Mayo, ga monitor gid siya. Nya bisan paano tapos na ko sang baksin, ga patisting gyapon para sigurado nga clear gid. Gusto man. Kay Gani SJ sang Switzerland. Naga-monitor siya gaupod sa aton, karon nga kaagahon. Kay Milili Oligo, live, naga-monitor man. Kay Sani de Aces Diaz sa Barcelona, Spain. Kamusta da sa Espanya? Okay man? Amuning mga gusto ko tunan sa una mo? Ang Espanyol bala? Donde está? Maestra. Donde está Casillas para Porte, no? Kinatsila nami man mo. Kay ang ilaliarte gayon dato. Baos kay Tutong daw, barangay Tutong, barangay Pilisa, sa Tutong. Kay Alex Buntisa, kay JBL Lontayaw, good morning. Kay Ronnie Sedayon Gordon. Si Noel Amar, silinya, good morning. Taga Canada, good morning. Kay Banisa Mayo. Kay Eden Escapalao sa barangay Kalumangan. Kay Christ Keripol Javier Tanatan sa San Enrique. Kay Jubilin Ogel. Kay Jose Mungkal Torilla. Kay Bret Hart Tunato. Kay Nulan Tumangan sang Gimaras. Good morning man. Kay Erne Odas Colidas. Si Di Anton Diaso. Si Di Anton Diaz sang Patria Village. Kay Moon Lisay. Kay Dudong Tuling sang Davao de Oro. Kay Noel Amar, higop sabaw kuno, kahigop na sabaw. Si Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banbuanga, good morning man. Kay Sani de Asis Diaz, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Dali lang, maisabit lang ko para sa mga plantador bala. Nga daw minus gid ang ila patubas, nga pangakroy sa tion sang pandemya, may ara ko rekomendasyon. Base pa lang mag-ayo ang inyo produksyon, magdako ang produksyon sa pagpatubas ang tubo. Gamit kamo sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolom nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, Standard Time, las 4:39 na. Kay Utay Benedicto da sang Victorine Heights, Mansilingan. Good morning. Kay Maria P. Bilogorio, dira sa Valencia. Valencia City, Bukidnon. Sige. Morning da. Taga Kumaliskis Don Salvador Benedicto kuno. Good morning lang. Oy, may low pressure area kita. Ang low pressure area, ulihin na si Platan, 175 kilometro east sang Davao City. Amihan ang nag-apekto sa Northern Luzon, Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga langit kag pagpangilat bangod sang low pressure area. Kasarangan, tubtob mabaskog nga hangin gikan sa naamina na sidlangan ang mabatyagan sa Eastern Visayas nga may kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan sa naamina na sidlangan ang mabatyagan sa nabilin nga parte sang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Island nga may makanay tubtob kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Amo ina ko nga makabulubatyag kita sang maulo-ulanon nga panahon bangod sang low pressure area. Sige, sa maawda kay Imbong Diocampo, good morning lang. Ariho, sa aton mga utod, importante ini ang libre nga medical check-up kag libre nga
itres na dira sa kay Sinaida Tumayan, morning na da sa pamilya ko sa South Korea. Kim Rachel kag Ivy Tumayan. Sige. Kay Engineer Mungkada, good morning man. Kay Judge Snap Yaman, tigabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sa LTO, kamusta na? Kay Dr. Ray Valencia. Kay Raul Alibuga, galadlad Canada. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Johnny Dalgo sang Manapla. Kay Marvid C, good morning. Kay Pare Erning Hurilyada. Kay Pare Istoy Quirido. Kay Pare Nick Barta, kamusta na? Kano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monseng Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Boni Advincula, kay Bibi Tanda, good morning, kay Jerome Solinap, gabulog taon na kamo, bangon ron. O sige. Ang iban nga mga talakayan, balita kag isyo, ibalik tayo na karon dugay-dugay. Hindi maghalin, mabalik pa ako, unahon ko lang ning aton paid program. Please stand by. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bakolong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuod. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Si Lunila Tarusan, ara pa kamuda, kay Cory Bidahas ang quiet good morning. Sige may lang nga pag-monitor kay Jubal Trinidad. Nga tambiyaw ang atong tagpalamati kay Tad E. Lizer. Good morning man. Kay Diloterio Acosta Gare sa Quezon City Metro Manila. Tambiyaw yan na si Nanay Anita kag Tataya Jesus naga-monitor ko no. Mga Diloterio family sa Binalbagan. O sige Kay Ami Agostines Baron, good morning man. Ariya na yo sa mga mangunguma, good morning. Mayong panugi.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Dira kay Lisa Edmond Lisa ba? Good morning sige, may lang nga pag monitor tagsagid kakagawon. Kay Ibon Bosher, good morning. Kamusta da sa Germany? Mabugnaw gyapon, tagatuhod gyapon ng ice. Ay, kabudlay ho. Dali lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarters. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Morning da kay Joset Magua de los Reyes, kay John Sibalyo sa Barangay Sumag, siling ni Ibon Busyero, minus 17 degrees. Baw sa Germany. Kung ako dito, hindi na ka mabuhi, guros perti katugnaw, gid. May magulo kumanad ka. Kay Jo Marie Calibho, good morning, man. O, dali lang Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:14 na. Oy, morning da kay Amor Malayang, kay Jipoy Mendoza, kay Pele Proilan, kay Rochelle Torbila, kag kay Warlito Nisha. May lang nga pag-upod-upod sa atong program, tagsagid kakagahon. Areo, mabugdaw ang panahon, sakto gini. Kapi-kapi ka mo da. Philippine Standard Time, las 5:16 na. Diri kita. Mga balita na to no, sa probinsya, COVID-19 active nga kaso sa Negros Occidental, iyara na lamang sa 98. Balita Kapitolyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Medyo good news naman para sa mga taga Negros Occidental bangod iyara na lamang sa 98 ang mga aktibo nga kaso sa COVID-19. Ini asandig sa datos nga ginapagawa sa Provincial Incident Management Team as of Pebrero 7 sa mga tuig 2021. May 8 naman ka mga lugar ang way nasang aktibo nga kaso. Ini among banwasang Candoni, syudad sa Himamaylan, Ilog, Isabela, Cabancalan, La Castillana, Pulupandan, kag banwasang San Enrique. Nagapanguna nga may pinakadamo nga active cases among San Carlos 28, ginasundan sang Silay 13, Escalante 7, Manapla 5, kag tag-apat ka mga active cases ang Calatrava, Bago, kag Tubuso. Sa kabugusan, ang Negros Occidental ang mayara sang kabugusan nga confirmed cases sa COVID-19, 6,721, may 6,410 ka mga naka-recover, kag 213 ang mga nagkalamatay. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Philippine Bacolod. Standard Time, las 5:22. This time check is brought to you by De Asis Diaz ba sa Paris, Pransya. Naga-monitor sa Pransya siya. Good morning kuno sa Barangay Dos Hermanas, Talisay. Kay Warren Ortiz, good morning man. Dira kay EGB Laho, morning. Uy, ari ho, sa aton bla mga kauturan mayo lini nga Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Daligid lang. Standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 14-13. Una nga bula resulta 14 kag 13. Second draw, ikadua nga bula 13-19. Ikadua nga bula resulta 13 kag 19. Third draw, ikatatlo nga bula 6-29. Ikatatlo nga bula resulta 6 kag 29. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8 milyones 910,000. Ang resulta in any order 31, 36, 22, 35, 42, 5. Resulta sang 645 31, 36, 22, 35, 42 kag 5. Sa ilo kita 655, ang jackpot 149 milyones 190,770. Kombinasyon in any order 30, 2, 5, 23, 6, 24. Resulta sang 655, 30, 2, 5, 23, 6 kag 24. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Morning ko na sa pamilya Raberio. Kay Aida Alunan, good morning man. Kay Erwin Gonzales, good morning. Mira sa barangay Bunga ko no. Good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ariglado Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Morning lada, Tamyaw Baira Family sa barangay Ibi Magaluna. Nagatamyaw si Sunya Baira Sang Rosal, Takuling. Bao Jingjang, ha? Si Jingjang. Kay Dumi Javier, morning kuno sa mga garda sang Gaisano sila'y naga-monitor ged. Dira kay Dodge Dalida, kay Sinica Mahilom, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32, dire kita. PRC Bacolod Laboratory, nag-umpisa na sa pagpatigayon sang saliva testing. Detalye ni Oponte Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Balag aksyon of Fred, nagligad nga Pebrero 5, ginumpisahan na sang Philippine Red Cross Bacolod Laboratory ang pagpatigayon na sang saliva test. Ginpahayag ni PRC Governor J. Halandoni nga may pipila na aksyon Fred nga mga persona ang nagpadulong sila sining laboratorio sa may 10th Lacson Street para magpa-test para sa COVID-19 usar ang laway. Antas in Action Fred, ang PRC sa syudad ang nagpatigayon man sang duha ka COVID-19 testing. Usar ang saliva test kag RT-PCR test sa 20 ka mga tawo kag nagwa-action Fred nga parehas ang resulta sang test. Sulo kay Halandoni, isa diri sa mga bentaha sang saliva test, bangod nagabalo lamang ini sang 2,000 pesos. Mas barato action Fred kung ikumparar sa RT-PCR test nga nagabalo sang 3,800 pesos. Sulo pa kay Halandoni, mas mapaiway man ang kontak kung magpaidalom sa saliva test. Bangod ang persona mismo action Fred nga mapatest, amo ang magauyat sang vial sa diin isulod ang iya nga laway. Sulo kay Halandoni, magwa man ang resulta sang saliva test sa sulod sang 12 ka oras. Imbis nga ginasungsungan bala ilong mo kag baba mo bala dupla ka na lang amo na lang na matapos pa. Oo. Kanina sakit. Ang ginausar naton same machines man gyapon, parehong machines, parehong reagent, pareho gitanan ang naglain lang ang suludlan. Oo. I see. Kay nagdupla kaya mo so naglain lang ang suludlan. Kag kung sa mga do na hadlok may magpaswab kay
amo na be ang nagakuha sang swab, ariya ihatag sa imo ang suludlan. Ikaw ya dupla, ikaw pat. Dapat yan si PRC Governor J. Halandoni. Yari naman ka-aksyon na ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa gid lamang ka-capsule. Santon Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Morning da kay Andy Saludares, kay Eddie Laos, ba si gamonitor sila ni Nanay Isabel, kay Cathy Beer, kay Olive Prado Gargaritano, good morning man, kay Lorito Armas Bida, kay Rochelle Matandak, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagtayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita, anay pulis kag leader sang criminal gang na dakpan. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aga-action, Fred, sa gintingog nga pwersa sang Region 6 kag Region 8. Tigayon nga nadakpan ining isa kay nakabig nga most wanted sa national kag anay miyembro sang PNP dira sa La Paz Street, Barangay Poblacion 1, Syudad sang La Carlota sang Domingo sang gabi. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Anicio Lapara Jr. alias Dondon kag Junior Polisa. Si Lapara Action na Fred, ini siya nagapangatubang sang madamo nga kaso kaangay sang robbery in band kag illegal possession of firearms. Ang ini nga suspitsado connection Fred preso sadto sa Bureau of Jail Management and Penology or kon BJMP sa syudad sang Ormoc ug galing nakapalagyo samtang nagahulat sang iya sining trial. Sila para anay miyembro sang Philippine Constabulary Class 88 kag gin-absorb ini sang PNP 1991 kag nauntat ini sang pagkapulisya 1999 kag nagpamuno bilang isa ka criminal gang sang Region 7 kag 8. Angot sini si PNP Chief Dibol Sinas nga yari di tinirikdan nga adlaw, nagpalayag nga determinado gid ang pulis nga dakpon ang mga iskalawag o kon anay miyembro man sang PNP nga nagahimo sa katuntuhan kag kabahin ini sa internal cleansing program sang amo nga departamento. Yun ang balita ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:50. This time check is brought to you Morning na kay Steve from Australia with love. Ba, pangamusta siya kay suon niya Lore Apurado. Si suon mo gwapo gyapon na. Ari ho, Evergreen Herbal Capsule. Time las 5:52. Mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden! Action Fred, naglambot sa 6,800,000 pesos ng balor sa ginasuspetsan Cebu po naman sa ka-street level individual sa bypass operation ng ipadigan sa Kamadkalan PNP las 4:45 sang hapon kahapon sa Purok Masinadyahon, Barangay Bidiquil sa Banwas akon sa syudad sa Kamankalan. Ang arestado ang kilala kay John Mandagit, 25 anyos ang edad, kag residente sang nasambit man nga lugar. Nakuha kay Mandagit ang liwatanan kay Hitsil Transparent Plastic Sachet sa nasuspetsan Cebu, kag iban pa nga drug paraphernalia. Priso karon sa custodial facility sa Kamankalan PNP si Mandagit. Sa iban pa nga balita, Action Fred, nakuha naman sa nga balor 17,000 pesos kag ginasuspetsan Cebu ang isa ka bakulod noon sa virus operation yung patigan sa Binalbagan PNP sa Don Pedro Yulo, Barangay San Pedro, Banwa sang Binalbagan. Ang nadagpan ginkilala kay Rolly Malacad, 30 anyos ang edad, kag residente sa Barangay Singkang Airport sa siyudad sang Bacolod. Na-recover kay Malacad ang isa ka gamay kay isa ka dako nga plastic sachet sa ginasuspetsan Cebu, bulubanta may kabug-aton nga 2.5 gramos. Sa sini nga panahon, importante man, isa yung lawas. So, malikawan ang mga halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balitaw ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 nami. Minita niyo, uluhambalan kay Noel Amar blang karset nga ni. Ngaling kimpo talang-alang, no? Sige lang, Dason kay Mabel Estrobo, good morning. Sige, ang iya kuno da pader sa silay, good morning lang.
Sige, sige. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Ko 58. This time check is Muning landa kay Alex Muntisa, mao kay Bitok Mukoyko no, sa pamilya Mukoyko sa Tabaw, Valladolid. Good morning kuno. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!